Sa number 8, anay planta sang soft drinks na himo na karon nga outdoor food court kag bazaar. Sunod sa mga organizer, patimaan na inisang pagbalik sa normal sang tanan, pati na sa negosyo. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga old building ang planta sang Coca-Cola sang una sa may 15th Lacson Street sa Bacolod City. Subong, amo na sini ang sulod niya. Pinakamalapad nga outdoor nga food court kag may mga bazaar pa sa sulod. Ini ang Basket Bacolod ukon Bazaar Market. 3, 2, 1! Kaina, formal na ini kaging buksan sa publiko. Tanan nga ari diri mga local nga mga producers kag mga negosyante, halin sa pasalubong, kape, pastries, Thai food, Indian food, mga tanom, RTWs, native bags, pati dog food sarang mabakal diri. May mga preska pa nga mga utan kag mga prutas nga gikan mismo sa mga local farmers. Sunod sa kay John Anthony Ledesma, ang in charge sang sales, marketing and events sang Basket Bacolod, luyag nila nga mabuligan ang local businesses, ilabi na ang mga startups o kung ang mga nagasugod pa lang sa pagnegosyo. Sa plano, gid ni sa Basket Bacolod, kay Tito Francis Rizales, nga vision nga ang inisa nga lugar, maging venue to help locals, entrepreneurs, mga startups, and mga trailblazers sa mga negosyante. Amo na siya ang ginsuguran diri. Halin sa pagbaligya sang kape sa ilang nga balay, nangisog ang young entrepreneurs nga sanday Mark Anthony Versosa kag Marian Grace Limen nga magbukas man diri sang kiosko bangod nagapati sila nga subong ang pinaka-the best nga timing para magsugod sang negosyo. Nag-start lang kami nga sir sell sa bottles. Sa bottle, sa balay lang ni? Yes. Oo, yes. Tapos gina-deliver lang. Tapos after na nag-take risk magpatukod na gid siyang isa dito sa coffee shop. I have been a barista for almost 6-7 years. So, coffee is within me. Lagit. So, gina-push na yun push. Amo lang yun ang drive sa amon. Then, quality coffee na ma-market it sa Bacolod, sa Negros. Ini ang luyag matabo sang Basket Bacolod nga mapauswag liwat ang lakat sang negosyo kag pati na ang local tourism sa Bacolod. Amat-amat na and kinahanglan og yun gid ang private sector with one another para magbaskog ang ang band kag ang local tourism nato ng local economy naton masaka gid. One-stop shop ang goal sang organizers nga sa isa lang ka lugar ang tanan nga luyag kanon kag baklon sa mga bisita ari diri.